Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Mayang gabi no Zone Visayas kag Mindanao. Welcome na naman diri sa atong pagpangalagad. Ay sa inyo para tuntunan basta gabi makakson. Ang ginaulat sang tanan. Subo nga kami niwat na makita magadulong sa inyo sa pinaka mga bagong madalag ko ang mga balita na natipon sa aton man mga Action Unit Reporters at ang Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Dahil natin magbantay sa pinakauling sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod. Ibalo natin karon dugay ang pinakauliman nga mga balita nga natipon sa aton nga patrol. Aton Patrol 2, Navarra Patrol. Huwag natin ang Puersa in Action Zilminardo back to back nila. Sa nagaisahanon wala nagapugday. Nagatahom lang nga nagatahom. Akson papang Nixon tahom. Ay, parayo man ang atong pagbantay sa pinakauling mga balita, national, balita, international, breaking news.
Subukan flash report. Abot nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Dugay may comment man nato ng ato naman yung mga aksyon correspondent gikan sa ilatag sa mga areas of assignment. Gikan Norte Badurong Sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sa Norte may comment nato ng puwersa ni Aksyon Nelson Pateño. Back-to-back na kay Aksyon Roger Gutiba. Sa Southern Negros naman, may kaubod nato ng puwersa ni Aksyon VJ Aposible. Dili naman sa studio, master control sa ito naman yung technical side po nato ng puwersa ni Aksyon Elmar Madera and Aksyon CJ Binares. Sa ngalan man sa inyong regular nga anchor man sa sining kapanatuntunan, Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita temporaryo sa pagpangalagad mga ka-aksyon. Dubdub naman kita alas 11 ang takna subong nga gabi. Ako naman ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time, nas 9:59 na. Kumusta darang aton talan nga maugkod nga mataag para mati. Kumusta darang aton nga masuki sa kahanginan. Sa aton talan nga makaaksyon sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Sa 31 ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Gatandang check na ang kalabanan. Nagapadala na sa ilan naman nga mensahe pinagi naman sa itong live streaming. Ato din napagbasahan dugay-dugay mga kaaksyon. Hindi ka mo dra magkataka kaya ato din natagan sang igtalopangon. Samtang nagalawig ang ato nga pagpangalaga diri sa panatuntunan Aksyon Night Patrol program. Sa aton man yung mga kaaksyon nga nagaulat sa resulta sa STL, Ricard naton sa legal nga small town lottery draw. Dugay-dugay ato ni napagalawagon mga kaaksyon. Kani standby lang kamodera. Subong man ang resulta sa aton man nga loto, 642, 649 kag 658. Ato ni napagabasahon mga kaaksyon dugay-dugay. Hindi ka mo dira magkahahuya. O kung hindi ka mo dira magkataka sa pagulat mga kaaksyon ha. Sa
Ato naman mga kaaksyon nga pinakauling weather forecast gin issues ang DOST Pag-asa ang Intertropical Convergence Zone kung ITZZ ang nagyapon nag-apekto sa Palawan kag southern portion naman sang Mindanao. Ang Metro Manila karabing nga bahin sa pungsod Pilipinas ang maka-eksperyensa sa mag-ulumon tuto mag-ulumon nga kalangitan nga may lap na pagulan kag papanagubog man sa thunderstorm o kung sa kag thunderstorm bagod man sa ITZZ o kung localized thunderstorm. Ang temperatura sa Pilipinas mabajagan sa 25.2 degrees Celsius up to naman 32.4 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutlak la 6:1 ang taknas ng aga kag makatuon mga kaaksyon na 5:24 naman ang taknas ng hapon. Di maging maneneta ang aton nga panahon naman gali kay kun udto blaba perte ka pala ang perte kainit sang paniempo. Doga liwasaka ang balhas mo gatulo-tulo lang. Nami tani blakon medyo may ulohang hangin man kunod to. Gali kay subong ya kunod to. Saga mo do ginatakluban kay mo yung kininit. Do naligo kay mo kininit. Perteng balhas mo no. Labi na kun ara kasementado nga palibot nga lugar. Perteng tagi-te nagabagtek ang agi. Ang balita sa national, ang appointment ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Utod din sa ni Senador Raffy Tulfo, no? Wala padayon, ginuntat mga kakson. Ay do kalyado manika administrasyon nga ginuntat tao. Ang issue nga nagwa, bangod nga may problema gali sa citizenship ining si Tulfo. Kay 1992, somewhere 1992, ining si Tulfo nagtrabaho ni sa Estados Unidos. Kaya magsala do US Navy. O Armed Forces ni si Tulfo digto sa Estados Unidos. And by that time, kung dito sa katrabaho, if miyara saya US citizenship. Ining si Tulfo gali, may US citizenship siya. But silingon, ano gid saya? Amerikano. Amo na yung citizenship. Natukiban mga kaaksyon ka sa hearing sa Commission on Appointments nga wala gali ginkuha or wala gali gin decline or ginuntat lang ni Tulfo ang iya nga citizenship sang gin-offeran na siya nga magpungko bilang DSWD Secretary. Damo to ang nagka-issue ang Commission on Appointments. Nga nagambal, pero take ka di mang hanos. Sang trabaho ka sa radyo. Pero take ka di mga trabaho man. Gobyerno man. Tapos saan gali ya? US citizen kay gali. Damo na mga kaaksyon ang rason nga isa sa mga rason nga naginuntat wala gid pa dayon ang commission on appointment ang pag-approve diri sa appointment. Ikaduha, si Tulfo para sa information sang kadaman convict ini siya sang kaso nga libel convict ini siya. Damo nang do ginapamatukan nila kay once you are convicted of a certain crime, automatically you are disqualified to hold government positions. Ati amakon mo nagginuha na. Nagginuha mga kaaksyon ining ilang mga background check ni guro nga ginapatigayon sang Commission on Appointments. Labi na sa nagapapili or gusto mapa-appoint dira. Amo nagaling background nga isa sa rason kon nga wala gilayon na aprobahan ni i-appointment. Pero ano lang, temporarily, wala gin padayon. Most likely, padayonon pag ginawa ka-aksyon. But we do not know kung anong rason kag anong iya diri nga i-depensa, anong konsiderasyon na. Ang lain lang kay ang nagakampute sa komitiba o kung mga individual nga ara dira sa grupo sa Commission on Appointments ganatoon sa kay DSWD Secretary Tulfo isama kaakson bantog sikat-sikat geda
Nagpapili man senador galing kay wayagin padayon kay nabalaan niya guro matugaplak gid sa si Congressman Marcoleta, Rodante Marcoleta. Kabalo naman kamo kung sino si Congressman Marcoleta. Ano naman yung ABS-CBN nga iso na hindi gito ya pag-ihatagan sa prangkisa. Bisan daw kasi kwawi na sang iya nga mga argumento ka mga rasones. Pero hindi gid mamlamo sina kadalom na kay hindi ilang gid ya pagaan sa prangkisa ang ABS-CBN. Amo na mga kaakson, saman subong ang isa ka mga member. Nagsangin na nagagisa kay Tulfo. Amo na ang anyway, we talk about Tulfo because they're popular individual. Ang uto dyan, senador pangadaan, nga ginpang birama ni Senator Raffy Tulfo, si Senadora Loren Ligarda, nalusaan niya man to, Senadora Cynthia Villar, perte nga pamanit ni Tulfo sa mga senador ngayon eh. Tob nga nakita nyo si Senador Loren Ligarda sa iring. Kaya sa kapungko sila iya nga bangko. Nagatindog na sa kapamersa. Nagasabat man sa, no? Ginasabat yagid. Si Senador Raffy Tulfo. Kita mo si Tulfo sa experience. Sila naman reklamo. Ginapanabot siya sa una. And then si Cynthia Villar man. Amo man. Daw nagsaka gorong dugo to ni Senador Villar. Kumopre lang kakay mo ya. Paano bing wala na tamnan sa mga mangunguma kay nubos nyo nga inyo kapang makal. Ayo di kurma. Ginreal talk saya in national platform ni Senator Raffy Tulfo. Perte sila, no? Sige, amang real talk man ito kayo gaya. Makichismis na naibig kay Action Zil Minardo sa patrol. Kamusta tang sitwasyon sa palibot sang syudad? Purti sa mga chismusa nga daan, o bisan diin ka magkanto, purti gidya mga chismisanay. Kami pang kumuso ng ilang mga bibig. Ayo di kurma. Malakpan mo lang kapag tiyog-tiyugon. Wala ko sugapa nila ito sa mga pulupano lang. Kalmado lang. Pero kung nang sugapa mo gani imo nga daw hindi mo mapuslan, disgrasya ka gayon. Ayo di kurma. Memang chismis na nais palibot kayo. Susumong chismis mong pinang tao nga wala bantayan. Kailan tayo nila kabuhi isang iban. Ay, kalay. Sige. Check na ito ng ating nga baton. Pinakaling sitwasyon sa palibot sa sunod sang Bacolod, Subong nga gabi. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action Zil! Ano daw mo na si Platan? May machismis ka na sa akon? Pare, ngayong gabi, anong latest? Anong latest? Ngayong gabi, action dyan. Ah. So far daw, mangyapon ang sitwasyon today. Anong maduhol nga balita sa upod mo yan, Waiged? Wala. Parts, Ano parts? Ang madol mo nga balita, sumong. So, yapan na ating alas, so kung gabalik ng mga dalag ko, nibalang ang mga salakyan. Gabalik sa din? Ang iban, galikaw sa may truck ban. Sana all. Para sites alas 12 daan, kabalaw na ganyan. Basta amo pa nga oras, pwede kalabay sa may downtown area yun action dyan. Tibawal ginadlag ko, kay masangit mo na daw mga kable. Gani, circumferential, ganang iban, ganang mo, circumferential sila agad, rin sila gilapos sa may dalan, Lacson, going din sa may North Road, Capitol, action dyan. Nandira na sila gagilapos sa may Breadco. Kaya tika na papang kung ginagaw sila pa Breadco. Maliit din sila sa Kahiroro kung nakapano na sila. Amo na oras. Kaya at napakaroon alas 12 ni ang truck ban action dyan. Hindi pa rin sila makalabay. Ginahold ginin sila sa mga bitaw di akong traffic enforcers. Kaya sa mga gabi, niyari na din designate nga mga bitaw. So, na traffic enforcers diri sa may downtown area. So, may atubang Metrodome, no? So, mga gabi action dyan kada gabi, ari gina di sila do
Sabado, ari man sila, Domingo, na di sila wala action dyan, nga nagbantay. Pero every day, every night, ari gila sila nga nagbantay. Pero kung mag-alas 5 dito naman sumag, may nagbantay, man nagyapon. So, ang nga possible, ang ginilang maagyan, amo ni ang circumferential ng geno. Pero diri sa may downtown area, hindi geda pwede action dyan, no? Okay. Kagati. So, mga gabi, kahit amo nagligad din klaro, man ni Police Major Junji Liba, no, kaya sa mga may gina-hold sila ng mga taga-sagas, gini, nga posible, ang ruta, sinusuaksyon dyan, going ni sa may Predco Port, no, kay kalabanan, mga wing van, hari sa atubang sang Metrodome, may isa kasalakyan, no, nga gin-hold anay, o kon gina-inspection, sini, sang traffic enforcer, so mga gabi, action dyan. Pero no, they are not allowed to pass by Araneta. Pero allowed sila action zil kung dito circumferential. Yes, action dyan. No, dere, hindi sila pwede mo sa manaligad sang pagpamangkot ko kay Pres Major Junji Liba, no, hindi sila allowed dere sa may downtown area pa nga maglagabay amo ni oras hasta mag alas 12 kung saan o sinihno i-lift na kung ano oras amo pala na sila makalabay dere action dyan. Okay. Makalabay laguro kung na magabantay eh. Sana pero ako lang magabantay, tilabay gini sila. Oo, bisan na Oo. lasay sila city na kisa daan ang buli mga katarang enforcer ginabantayan nila na. Correct yan. No, pwede man, no? Pero mga mixer ka na dagko-dagko, ano makalabay lang man. Siguro action zil the justification sa mga dagko ng mga mixer kay do public works inay. Usually nakabutang kina do specific permit or special permit delay siguro. ko, no? Government works do not delay, Do not delay. for 1 month. Sana delay na. Kaya ang dalan delayed na. Ang obra sobra na pila ka binulan, why pa natapos. No? Kumugid. Wala ang gyapon explanation. wala gyapon explanation. Ang gwa sina. We deserve an explanation. Malaksyan dyan. Oo, we deserve an explanation. We deserve a valid reason. Bagay, so we deserve yun. Kasi ang purogait, malano, hindi man na sa nagareklamo. Tano kay kung lain sinadalan, mareklamo, ano yung panamion, gareklamo, man gyapon. Okay na ya. Ang dalan dapat ginakayo, tsakto gina. Pero once delayed na ang project, ang pagpatuman, and though wala na ginatandog, ado ginapabayaan na, inaida ko na ginayang palaligban. And you have to explain it because we owe you an explanation, gani. Pero sa may pero kay sa may Araneta nga sa Sabongo among gyapon ang sitwasyon action dyan na wala sang pagbago sa kapilatan na balik-balikon wala man kami nakita gyapon ng mga tao nag-obrada basi may mga adjustments pa na sila guro wala na sa kabalo. Anong ga-adjust? Manong Disyembre na, ga-adjust gapon? Adjust ang time sa mag-January. Sa mag-January? Ay, balik ta ning oras ni para mag... Gabi. Kasi nga, oo. Ina-action zil, wala gabag-o. Imo yung beauty gabag-o, gid, no? Imo tingaw gani ka pagkuman sa mo. Oo, kita mo ga bulasot ka na gano'n sa Imo tingaw sa mong namin naman, Gabi man, isa na naka-kiay-kiay. Kiay. Makiay na na, ang tingaw mo tudas, Si Papang na yung kabalo. Ang mga kabalo magkiay lang ni James na iya, mga tanda na magkiay, mga TikToker na nga daan sila, kita ko nilang TikTok eh. Si Papa nga practice naman sa talent ya. Talent para na sa Christmas party? Oo, nga-practice naman sa subong. Temprano pa sa ba? No namin sa music, sa chat, Ay, surprise lang ngayon, nambal ka man to yaman. Surprise lang, surprise. Surprise lang tagali. Basi makibot man tadi sa talent sang iba ni? Matyago siya gini makadaog mo sang first prize sa sa Best in Talent. Sino? Prize. Sino ang madaog? Si Papanged? Galing ka, hindi mo na nasa ligan, basta mo na kaya ga-enjoy na nasa kadaan. Hindi man ano nagka-prepara na sa gurusang suksokon niya? Nakaprepara na Si Piyo na to. James preparado na, James? Wala pa si James yun na. Piga. November 22 na lapit na lang November 22 ba? Lapit naman to, Dirito na makita ang na lang. Dirito ni makita ang Koreana nga sa Victorian era po. May blandina nga babae, tapos suksok Koreano, Victoriana. Color pink takon mo.
kalain. Pink na to! Ma-pink ka gali. Tidre nato makita ni pink do gwata ni do kampanya pink lawan. Pink lawan. Black pink, galing ko Blackpink. Bo perte. Special ka gali nga guest na mag-party kay Blackpink. Oo, importante yan. Nakamidya. Ay, kalain. Ano na to pad yun ako? May lanto-lantaw. Ginasimo nga nagamotor to. Hindi kita magano. Gani ka smile gid sa. Gawave pa sa. Smile sa. Si Mando nga gabiyahe tricycle. Gawave. Sabi ko ga monitor sa. Wala man. Wala man gali. May kung ga Ano monitor. yung pasero sa do kabilog? Abi ba si pasakyon niya katublaw? Sana all. Action Zil. Patrol. Action Zil dira sa may plaza, wala pa may mga designs ng Christmas lights, Christmas trees nga naka-plastar na be. Wala pa, linsang bigat nga balik-balik. Kasi mga galing kinabantay-bantayan ko, no, kay ang iba niyang mga cities, kay municipalities action dyan, no, sa may province of Negros Occidental, doon mga naga-lights on na sila, no, naga-open na sa ilang mga magical lights. Ang sa Bacolod, dito wala pa man ged, no, nga, nakita, ang mga nagabaligya, sinisang parol action dyan, no, dito sa may dalan sang San Juan, kagati, iniya ang lights nga sa kay Mr. Cherry C, no, mataligat ang ginasyerta kagagin pa alantaw man sa aton nga mga kauturan, no, arayak dyan, naga-andan na ako naga-lights on na, pero diri sa may syudad sang Bacolod, di action dyan, ang plaza, bala public plaza, miski na ang Bacolod City Government Center, wala pa man sini, no, nakapa-lights on. Kung wala pa sang mga Christmas lights, wala pa sang may mga nagaigpat-igpat, dara akon mga disenyo, no, angot sini sa pagsaulog sang holiday season, action dyan. Okay. No, base, mga December, no, hulaton-laton, ta kay base magganami, o kon ng super magic lights, ba, super magic lights. Super magic. Let's wait and see, no? Kay anyway, sakto na yung observation, do halos talan nga mga banwa kag sudadya, naka-light at tree na, nagasugod na iban. Diri sa Bacolod. Why mo ko katilaw gabi lagaw to? Adlaw ka lang gagili, no? Hindi mo ko to madakpan ko na adlaw. Madakpan mo ko to guro. Ang pangabuhi ka na, no? Kay Doc Isa ka na nagkana. Mo dalom-dalom ba? Parang man ng pamilya ka na. Aba! Madakpan mo ko to Action Zil, mga lang, 4 ka oras, 5 ka oras, tapos balik naman ka sa trabaho. Aga puli, makatuloy kita, wala ko kita, pinam lang ko to ka oras, gatinir nga daan. Workaholic ka nga daan. Ay, sana all. Imagine ba lang na angkor ka pa, matudlo ka pa sa Zil. But then, Cynthia, ito na nga duwa. Boss, wala ka na nightlife, may love life, okay lang. may nightlife ko yan, may nightlife ya. May nightlife pa. May nightlife ko, kita mo ka programa pa ko di. Importante ka dyan, nightlife action dyan. Importante na, kabalugi ko na nga importante, kita mo, sobra mo ko nightlife, kakabulasot ka sa manhol. Kakabulasot sa back. Okay. Sa back siya. Box to gali, dito gali manhole, ang baling papang. Manhole to ya. Ang Papang kalaway, ni bala ka, ari ba na ang baling papang manhole to ko no. Manhole to, pero dito to ya box, manhole. Sige. Oo, kagati action dyan, ang diri obserbahan ta lang, ang mga signs gali, no? Ang diri bala sa mga dalanon, ang mga signages action dyan, no? Ginamatamat na comply sinisang bitaw, no? Especially ang mga no left turn, ang mga no parking, sinino amo ina ang maobserbahan ta na daw may pabag-o diri sa bong, no? Sa mga dalanon sinisang syudad sang Bacolod. So for action dyan, amo ina ang latest update nga madulong sang patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo!
Salamat din sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol. Action Radio Philippines Standard Time na 6:20 na. Amo gid ano do indula pagid man na iban nga mga banwa kag syudad nakasugod na pero may ara pag ginabilin nga wala pa nakaplastar sa mga light at tree sa ila dira mga disenyo mga ka-aksyon. Ngayon ako na magtayo yun na niya kay tidamo na kami makitaan nga naga-plastar sang ilang mga designs, no? Sige, inyo mga mensahe ato din na atagan sang igtulopagod mga ka-aksyon. Dugay-dugay. Pero diri kita na igo sa nagarulat sa resulta sang STL. Recap kita na sa report sa atong mga aksyon correspondent, Action Nelson, Action Roger, Action VJ, standby. STL result kita mga ka-aksyon. Ato naman nga first draw. Mga maswerte nga numero 27 kag 38. Suliton ko 27-38 sa atong nga first draw. Atong nga second draw mga ka-aksyon, mga maswerte nga numero 3 kag 11. 3-11. Ikatatlo nga draw mga maswerte nga numero 13 kag 19. 13-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Mayang gabi dira kay si Richie Toribio, naga-monitor sila kuno sa East-West Bank, Mandalagan. Always good nga naga-monitor. Oy, salamat dira ha sa mga security guards, sa mga bodyguards, sa mga nagatambay dira mismo sa East-West Bank, Mandalagan. Kung di ka magsala, dira na lampi sa may ano na dagani ang tupad sang isa na dabla ka balay ilimna, no? May paborito kami na kalanaan, dessert sa tupad mong galagaw kami na da. Galing kay subong do wala na kay sako gid. Ayo di burma. Kay Sir Luvic de la Luna, Reaction John, aral ang sunog ang parukuro-ko, check attendance sila. Alin dira kay Pato kay Ma'am Ruby de la Luna sa may barangay 30. Salamat gayda. Ang ibang nga mensahe, oy dugay-dugay, standby ka mo, dire kita nayo sa report ni Action Nelson Patenyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Nelson, mayong gabi. Yeah, action dyan mayong gabi. Ba, mayos ang atong tirada, doon nakakuha ta boylo ah. Oo, kay duwa pa kadlaw mo. Ah, Sana may nabilin pa nga 2 kadlaw. Hindi, duwa pa kadlaw, pero pag-abot na nakaroon sa Friday daw, hindi na mo. Dragi na. Pero hindi ka na, ay, hindi ka na problema. Ay, kamuya gali, public government ya, inyo gali nga bonus, nabaton nyo na yan. Ay na, Sana diin man. Nabaton mo na to ya, imo ya. Nabaton daw nagagi malang to. Ibang gani, kinatangan na. Ay, tuon. Oo may advance party na na iya. Ay, na, ano mo naman. Sinsilyo na lang imo na iya. Nautangan na. Oo, sinsilyo na lang na iya. Importante, nakabaton, kag nakalabay. Amo gani man, galing kay wala na, ano bla? Wala gid sa nag-stopover. Huwag ito sa pober. Wala gid sa stopover daw, nagano lang siya. Ang balabala na sa DepEd, double stop. Sana Kundi sa magsakay sa double tire, ayo lang ang series. Sana Di, subong okay pa na nga bulan sang Nobyembre. Ti pag-abot sa Disyembre, ti huy gid baga tas Sa ni. bagay, kung sino una, siya manuna ubos mong, no? Sana Amo na blasling nila nga kung sino ko nung mauna, maulahi mo. Oo, na. Galing, ulihi, ano? Uli, pangabudlan. Pero hindi kita, eh. Okay na lang si Nelson, ginatag na mas temprano, pero at least nakagulog ginawa. Yumugang gani man. Tangla ka lang lalim pag abot Disyembre. Sana Mo ginagana, bis nga may ano ka pa, dapat kabalo ka gid mag-budget. Oo, Kaya tsak mo kung di gina. mo budgeton, basi kung hasta pag New Year, basi mag luy-luy baga mo bla. Pero Action Nelson, man ko regularly gin man na, nga temprano pa, or sa una, December gin man na ya. Actually, November gin man mo. Kahit November ti, gin ano, na. nasaya mo ng ara na na yan, naka-program na na siya.
Ay, sa bagay, kay pagka-December, gali, ano na hearing na nasang budget, Oo, Dapat- tapos budgeted naman sa last year mo. So automatic na lang gali Oo, na. automatic na siya. Ate ko magamumala na tanay, January pa lang inatag na. Sana all. Ini ara pa na ano? Akin Ara na pa na gali, June. no? O may June pa. Oh, may June, dason November. Ah. Na December ya. December ti daw may ara pabla mo At- daw PBB. Ate, hindi ka gali maulihi, Oo. Sana all. PBB may lang ako may ara, may makunwala. Pero may ara ginaguro, Hindi Oo, na ti wala. gift naman lang mabaton mo na mo. Ah. Either 5,000. Oh. Oh, Importante, may mabaton ka. importante nga may celebrar kapag December Oo, bla. kay purti nga daan sa mga makon mong Oo. cocktail. Sa una, mabaka-bakal ka cocktail 200, dako na. Oo. Subong 300, sumi nakabarato. Oo, tapos gamay pa. Gamay pa. Oo, Ay, na, Tapos laban pa, kapayas. Sana all. Laban ka pa yan, so wala hindi mo nata di Coco, no? Kung hindi laban kapayas, laban tinya. O, ay, gigkaong da? Ay, ano nga. No, guro sila. Linga, ano man mo ng cocktail, fruit cocktail mo lang niya. Oo. Basta, total, subong nga panahon, ginapa-diet, makamo Oo, ganun. Sana Tugang tugang kilig-kilig kung may mabakal ka prutas. Amo na amo nang ano nila, galing kayang prutas, mapurte mo nakamahal. Oo, subo nga panyimpo, daw wala naman barato. Ganya, makon mo bala, nakabakal ko ligad adlaw, kay haling ko sa eskwelahan, Oo. gabi na ba kumapit ko, di ba, sa Libertad, mabakal Oo. ko bala. Pag mansanas, 2.25. Na. Sa unang mansanas, 5, 10. Oo. Subong 2.25. Tapos hindi pa na mayo. Gagmay pa, dudako pa inumol May ko. pa, na. Sana all. Ambot lang, basi pila kadlaw, ang prutas ang tino-tino, basi may preso. Ang tino-tino, gidya mo, yabla. Perte nga, Tingay makon mo pating do gamay-gamay na bala ganing nga orange na bala. Oo. Perte man kamahal kay taga 25, taga 15, 20 bilog. Oo. Sa una, di bala do ginapanghaboy. Oo, mabrato man lang na sa pag-abot na sang tapos tabla sang sang ikapitong adlaw, sang iniro. Kabalok action na so naligad to. Wala to nagbahar ang presyo sang prutas. Oo. Sa una, yung mabahar na sa kon mga 25 na gidbe, lapo na 25, manog 31 na, gabahar na, kaya tigil na paubos mo. Oo. Gabarato, subong naligad to, igway gidya nagbarato, nagmahal pa ya. Nagmahal kay ti pila lang kabilog item available sa merkado mo. Gani, perte Oo. nga, Di karon kay nagbaha na mum Japon. Amo magyapon, way Oo. kinapunggan, basta magtaas na, ilanat yung kataas na lang na. Sana all. Katong may mga bakante kabla lapit balay mo sa katubhan. Mano ka? Mangita ka lang tino-tino kag marekapro. Amo na lang mo na nga substitute. Oo, dason ni tugon. Substitute, perte ka mangita sang substitute mo, no? Kaya para lang daw may maayo ka man kung Oo, nabi nga ganun. lamas, dabla. Oo, hindi gani sarisa na na. Sa una, uso pa ng atis. Damo Oo. pa atis. Sumugdula na masyado atis, Ati, Mahal ang atis, ang atis palangitaon na subong mo. Gani, sa una, ibisan di ka magkanto, may atis. Sige mo nga mabunot. Oh, kag tapos ang chiko bla. Ara pagin. Ah, So, una, ang chiko, ginagamit na. no. Magampang ang pakanay, bla. Oo, mo gani. Sana all. Tapos ang iampak mo bla ya luto. Okay. Basa-basa din ang guya mo kung target ka din sa guya mo, Oo, gapilit pa ng iba. Gapilit mo. So mo na action dyan na, wala tamay mo Wala na may mo. Kung may kwarta ta, ti bakali, kung wala, ti lantaw lang tayo. Ate, kung meron, congratulations. Oo, ti kung mo na mag-shopping ka, ti, mo na yung sling nila nga window lang Ang shopping, wala na. Wala shopping. Sana all. Pero hindi, ang Pinoy Action Nelson nga mahal kag o kung hindi may selebrasyon o kung wala malipayon kita yung Pinoy, no? Correct. Labi na gid sa New Year. Oo. Ang iban naimos na magsaka sa top ka mga lantaw ng palupok bla. Iban gani kaldero nila gakabuslot. Sana all. Tapos naman sa lakyan lang ngar-ngar bla pandaron man. Gani man. Bala na daw kung ano magang matabo sa salakyan
pandaron, importante, may gahod. Gani, may gahod ko no, pandaron, tapos ano naman, damo na pamahiin Hulat Oo, kontang gani. Disyembre kay... Pero tayong Disyembre, action dyan, siguro, maayo selebrasyon subong, kahit 2 years man nga gunto mo. Ati, ano mo na gunto nga 2 years kay Duay man Japon ka ginawa pa? Sana Pero all. di ba niya, mayara na ya? Ha? Mayara na iba niya ginapreparahan, Ati, kita ay tadi Oo, gani man. Pero sa atom lang, napreparahan nyo da. Oo. Oo, Eh, nakaslipan prepara ka na? na kamo to. Oh, kape para ka na ya? Ako, wala man, laman takabalogan ni anong gawnaw? Abo magaw. Sana all. Sagan mo daw gila night ba? Si News Direct ang bahala sa inyo Ito, grabe ba? Oo, News Direct ang bahala sa inyo. Saga mo daw gila night nga marampa ka sa red carpet. Oo, ninyo. damiyo ba? Sige. Oo, siguro naka-celebrate nakamuda sa ang kadaugan nyo. Kabalo ka nga wala Pumurot pa. na? Kay ginatingob. Ginatingob. Kay may isa pagid. May ara pa? Oo, manog champion man. Sa ano na ya? Lain naman ang liga ya. Di, Oh, ito ang coach gadan, di mo man maharaw. Oo, Sana all. Pangatigan ni kaya itong court ako. Oo, di tiga hulat pa, na malating bon kay para isanay. Na, amo na yung mayo. Kay total do kumpiyansa. Oo. Galing kay basta ano lang kay Tibilog nga daan ng bola. Amo gani man. Galing kay isang championship do, duwag ko to kalusot. Ikaw? Oo, nagamba ko mapawihay, tanay ka do pugdaya. Sana all. Pwede, ang bal ni Action Cell, workaholic ako no Gani, namatian mo pag ito ba? Tunto mo na guys. Anyway, tingnan mo na mong kamalok ka naman. Ti importante, nagdaog sila kay do ako sa din pagkaning finals digto po ko kalantaw. Aling sa sugod, nag-quarter, nag-semifinals, buara gid ko to. Galing pagka-final wala na. Ang mag-finals ang bako total akon nga charm, akon nga lucky charm na billing ko naman da. Bisan wala akong daog ka man. Natumirata. Sana all. Sige. Ang bala pa. Amo. Yes, action dyan na dakop sa isa ka warrant of arrest ang isa ka construction na worker nga residente sa sitio Kabungahan, Barangay Rizal, siyudad sa San Carlos. Ni siya action dyan ang gindakop sa kapulisan sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Rodney Sarona ang akusado ang gindakop sa May Bonifacio, Barangay 5, siyudad sa San Carlos. Ang ginkilala sa kaya Jimmy Limuran, Sial, 45 anyos, aksyon na dyan. Upod sa PNP sa siyudad sa San Carlos, ang sika ng mobile platoon, kaga subong man ang Regional Mobile Force Battalion 6 ni Police Lieutenant Roy Compi, kaga subong man ang Maritime Group assigned dira sa may siyudad sa San Carlos. Ang akusado ang nagapangatubang sa warrant of arrest pagbayular sa PD 1602 kung illegal nga pagpanahora. Ang korte na pagwaman sang 30,000 pesos para sa iya sini temporaryong kahilwayan. Ang nasambit aksyon dyan nga warrant of arrest ang ginapagwa ni Honorable Judge Mino Custodio Ruiz, ang acting presiding judge sang Municipal Trial Court and City sa siyudad sang San Carlos nga napitsahan Oktubre 13 sini nga tuig. Ang akusado karon aksyon dyan ang detinado sa custodial facility sang San Carlos sa PNP. Report gikan diri sa may siyudad sang San Carlos. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid sa report ni Aksyon Nelson Patenio gikan sa 1st District sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:34 na. Hindi kita maka-aksyon naman sa resulta sang Lotto. Tatlo ni basta Mertes. Unaw natin Lotto 642 na may winning kung jackpot prize nga 20.9 million pesos. Aton nga winning combination sa Lotto 642, ang mga maswerte nga numero 5, 26, 32, 8, 13, kag 9.
Suliton ko winning combination 642 Lotto 5 26 32 8 13 kag 9. Ato naman nga Super Lotto 649 na may jackpot prize nga 52.4 million pesos. 52.4 milyones pesos ang winning combination. 649 winning combination naton 3, 28, 23, 39, 48 kag 34. Suliton ko 649 winning combination 3, 28, 23, 39, 48 kag 34. Ato naman nga Ultra Lotto na may 269 million pesos nga jackpot prize. 260 milyones pesos ang jackpot prize mga kaaksyon sa 658 Ultra Lotto. Ang winning combination 8, 3, 21, 51, 7 kag 58. Suliton ko Ultra Lotto 658 winning combination 8, 3, 21, 51, 7 kag 58. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action Radio Philippine Standard Time mas just antay 7 na. May kami dira kay Sir Donald Cabasag. Modere siya nga misis nga si Ma'am Leia Cabasag. Naga-monitor gid. Ma'am Jinky Dialagdon. Thank you kid si mga stars again send. Good evening dira kay Sir Arthur Jeff Villasor, kay Ma'am Van and Doc Matt Mayo. Sa mother ni Ma'am Jinky nga si Ma'am Lulit Dialagdon sa iyang father nga si Sir Joe Dialagdon, kay Ma'am Alma Oligon, Mike Montiel, Noel Amar, MJ Season, sa tanan nga family dira ni Ma'am Jinky Dialagdon sa Barangay Pandanon DSB, sa tanan dira nga taga Don Salvador Benedicto, maayong gabi ilangan maayong gabi dira kay Ma'am Jinky from Arizona, USA. Thanksgiving na dagali, Thanksgiving Day gali sa may US. Kaporok-orok man na pamati si Sir Melili Oligo, araman dala si Sir Billy Albay, Ruel Orungan, ginapatamya ko ng mga taga San Andres, Quezon. Pa-request naman, bigay na may kapal. Korte nga request si Sir Ruel Orungan tani, Ma'am Vergara Hinonimo, greet lang ko kay Ma'am Erlinda Perez, kay Andres Perez, kay Carmila Lacbanes, kay Christine Bagutas ang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Ang ibang dugay-dugay naman, this time din naman ta sa report ni Aksyon na Roger Gutib, gikan sa 2nd District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger sa report, please come in. Next, aksyon dyan, mayong gabi kag mayong gabi sa aton mga aksyon. Mga balita dyan, aksyon dyan, nasa bayan sang norte, labinigin sa aton din nga IOR sa bayan sang syudad, sang kanti syudad, sang Sagay kag Escalante. Now, sa syudad sang Escalante, aksyon dyan, ginapaabot na lamang gid sang kapulisan ang pamilya sang inibalang ginlabo nga nasapuan kahapon sang aga nga sa diin aksyon dyan ang suspect para yun man nga nakapalagyo pero ti-identified naman ang ining suspitsado ti subong na sibilano laton si Police Lieutenant Colonel Jake Barela kaga suno sa iya nga ti ang pag-file sa kaso regular filing batok sining suspect nga si Marvin Garcia y de la Cruz 25 anyos sa edad kapag labo iya sinay sa kay Ricardo Cañeso Ibindoy da mga 42 anyos sa edad dining biktima nga taga Sitio Tangkinto Barangay Unob-Unob sa siyudad sang Escalante kaga ang motibo sini mo lamang ang hinubog bala kiti updanay la inom Domingo sang gabi kaga tabo actually Domingo sang gabi pero pagkaaga lang kahapon ini siya nasapuan mga pasado alas 6 ng takla dari sa may Sitio Lower Lunay sa Barangay Mabini siyudad sang Escalante. Aute ang
pagpaibalo sa pulis naman sang agaman mismo kapon. That's why nga pag-imbestigar nila nagagwa sa investigasyon nga mo yung suspect sa diin naglabo gamit yung ispading sa sining biktima nga subject nga pag-file sa kaso nga murder pero ang pag-file regular na lang pag-file sa kaso action dyan. Sa bahay sa Siyudad sa Cadiz may bypass operation nga gipatigayon ang mga katapo sa kapulisan. Sinigid lamang gabi ang report mga alas 6:30 ang takna sinigid lamang gabi November 22 sa may Purok Mansilang sa Barangay Cadiz Biho, siyudad sa Cadiz, gin patigay ng mga bypass operation sa ringid dakop diri sa Station Drug Enforcement Team sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Julian Dispi ning suspect nga si Mel Justin Biating. Mel Justin Biating is solitario alias Justin Biating. Ang suspect soltero pa 25 anyos sa edad, residente sa Procmaynos Wagon sa among barangay, ginakabing nga isa ka street level individual. Now, sunod sa report na recoveran ni siya sang 11 tanan ka sachet sa ginapatihan siya mo, dala na dila ang bypass item, busilingon nga may during body search may ara nga napulo nga na-recover sa iya, kaya ang isa diri bypass item na nga gin bakal sa iya sang pusyo buyer nga pulis sang inisyang gibaklan gamit ang 500 piso bill nga mark money kag suno pa sa payag sang Station Drug Enforcement Team sa pagpumuno man ni Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna, mga more or less 1 grams ang kabugaton sining nakuha nga item kaya nagabili sa mga 6,800 pesos. Patapos nga ginpaidalom sa physical examination ang suspect, subject nga ni nga si Mel Justin Biting, inikaroon ang detinado sa bahin sang Cadiz City PNP kag buwas suno pa sa pahayag sang Station Drug Enforcement Team nga ila dayon nga ipasaka ang kaso kay subong giningagaw na sundyan nga madala dayon sa crime lab ang na-recover on ka mga plastic sachet na mayunod siyang ginapatihan nga si Buwag Madetermin kung bala siya bugin din kung magamit man sa pag-presentar sa piskal sa pagpasaka sang kaso in quiz buwas nga adlaw action dyan. So far naman ay tumadulong nga report direkta diri sa may siyudad sang Cadiz kag siyudad sang Escalante sa torturing area of responsibility. Para sa Action at Patrol, it is Action Roger Guti report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Aksyon Roger Gutib. Gikan naman sa 2nd District sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time das 10:43. May gabi dira kay Sir Carlo Cayuna sa bugos nga pamilya dira, no? Sa Pamasang Isabela. Sir Mario Olvido Alquisa, good evening. Monitor lang sa Senda Lugway. Kamyaw ng kuno ang pamilya Gadiana, Kabahog, Mamon, Cobol, kag di Asis. Dara sa may Senda Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Ma'am Jocelyn Laga Franco, may gabi watching from Ginhalaran, Silay. Lawrence and Simon, matamyaw gali ka monitor gid sa Silay. Samtang nagapanyapon si Sir Lawrence and Simon. May gabi dara sa imo sir, may lang nga pagpurok-urok pamati. Ma'am Sally Auke de Sousa, watching from some village. Si Sir Glenn Maromicilio Martisano, naga-monitor man gikan sa Canlaon City. This time, ang balo sa mga report ni Aksyon VJ Apasible. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa detalye sa report naman natin sa Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ, please come in. Mayong gabi aksyon dyan, pag sa aton sa nga mga ka-aksyon, nga pamati ino diri sa aton sa pagpangalagad sa iya nga Martes, nasang gabi diri sa aton sa palatuntunan, Aksyon Night Patrol. Sa mga balita nga aton sa madulong sa nga gabi, una kita sa may bahin
sang banwasang Hiligran kung sa diin isa iya ka wanted nga persona angot sa paglapas Presidential Decree 1602 ang ginserbihan sang iya sining nga warrant of arrest sa mga katapo sang Hiligran PNP takna launa kahapon Nobyembre 21 sa may bahin sang Barangay 3 banwasang Hiligran. Ginkilala ang ining akusado sa kay Maria Iril de la Cruz, 37 anyos, dalaga kag residente sang Zone 3, Barangay Tagda sa Banwasang Hiligran. Ginpamunuan ini ni Police Major Ford Batadhay, ang hepe sang Hiligran PNP, ang pagdakop sa kay de la Cruz pinaagi sa pagserve sa iya sining mandamiento di aresto. Naangot sa kaso angot naman sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon ining illegal gambling sa diin ini ang ginpapanaog sa Oktubre 4 sining nga tuig ni Honorable Enrique Maria Santiago Barcelona ang presiding judge sang Municipal Trial Court 6 Judicial Region sa may Banwasang Hiligran. Nagadangat naman aksyon dyan sa 15,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa iya sini temporaryo nga kahidwayan. Sa karon ining akusado ang yara nagkahunong sa may bahin sang Hiligran PNP Custodial Facility. Sa pihak nga bahin preparar na sa karon sang kapulisan ang kaso nga gapasaka batok sa kay Aphrodite Song ang subject sang ginpatigayon nga buy-bust operation sang PDEA kag sang binalbagan PNP kahapon dira sa may sitio Serena, Barangay Inclaro, Banwasang Binalbagan. Ini ang ginapahayag ni Police Major Ilendi Rebosquillo, ang hepe naman sang Binalbagan PNP. Dugang padri sang hepe nga wala malakip ining sisong sa ilasone nga drugs watch list, no? Kag kay Rebosquillo, posible nga ining sospetsado ang yara yan nalakip sa listahan sa iban iyang mga police station sa mga kaiping nga lugar. Nagkabaton man ang mga kapulisan sa pilaiyak ka mga reports nga naga-engage with man ining sisong sa kalakaran sang illegal nga droga dra sa may area. Nagkuhaan sang kapin na 108,000 pesos sang ginaaligar shabu ining suspect bangod sa nesuno sa hepe madugay na ni siyang ginakabig bilang isa iya ka distributor sang illegal nga droga sa may Banwasang Binalbagan. Kaya kung madumduman naton, nagabugat ini ang shabu nga nakuha ni sa iya sa 16 gramos. Ginpadagman ni Rebosquillo nga marugay na ni sila nga nagapakig-angot sa Barangay Council agod nga matap na ining aktibidad sa bilayag ka mga persona may kaangtanan sa kalakaran sang illegal nga droga. Bangod sa aksyon dyan, nagahingi man ang hepe sa publiko nga tiugyunan ang kausa sang kapulisan kag sang aton sa gobyerno angot niya sa pagpakig-away sa sining illegal nga droga. Yaring kabahin sang aton sining interview sa kay Police Major Ilendi Rebosquillo. Ginari-prepare pa naman ang complaint para submit naman sa piskalya. Okay. Ining suspect nga ni sir, ari ni siya sa inyong drugs watch list? Actually, wala niya sa dito sa amon area but din sa Boracay State so aral isa so may mga report kita nga nabaton na engage niya. Sir, considering sang sining illegal nga droga nga nakuha sa iya sir, ano ni sir ang inyong paglantaw ni sir? Balik sir, ibigay siya na kuha na to na dakop na to yung ibigay sa illegal na droga kaupod siyang atong pidiya masabihin natin yung nga personalidad madugay na nga nag-distribute siya ang distributor ng mga user diri sa area natin. Okay. Sila dinasabiak man nga limurin man nga lugar sa ang kabahin sa pagpahayag sang hepe sang Binalbagan PNP. So far, amo ni ang aton sa tipon, mga nasagap nga mga balita ang aton sa madulong para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Direkta diri sa Quinto Distrito. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat sa report ni Action VJ Apasible gikan sa 5th District.
May gabi dira kay Ma'am Karen Mila Flor, Ma'am Evelyn Sinaon, good evening po dira kay Nanay Vanji, Nanay Ulagay kag Richard, Neneng Peruelo sa Porok kay Sano Barangay Alihis, Bago City. Good evening sa inyo dira tanan, Ma'am Novi Magapan, good evening man ga monitor sa Barangay Pandanon DSB. Aramang si Ma'am Jocelyn Balahadia. Good evening, Action Sir John. Thank you so much, Mama. Si Sir Alex Montesa, nag-monitor na ho. Pagi sa itong Sister FB Live. Padayon nga nagatabida sa ato nga pagpangalaga. Sir Ray Flores Barrioga, good evening. Ma'am Aprek Mandi Uya or Sir Aprek Mandi Uya, good evening. Ma'am Ruth Kuzawa, bakit lamyaw sa mga Diaz family ko no? Sa may Bago City. Mas marinti pa na namon. Axel Radio Philippine Standard Time, that's just 11 na. Sa ating nga pagbalik ang balik mga reports ang patrol. Stand by. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamins sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa aming
hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together mo sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa kanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kag sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo. Apisar may gabi nila sa Family Cordova sa Santa Teresa Pucatod, Banwa sang Binalbagan. May gabi man kay Rosalio de los Reyes, watching gid sa de los Reyes family sa Purok San Roque, Barangay Handumanan. Diri kita sa balik report sang aton nga patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa detalye sa report mo natin si Aksyon Zil Minardo. Aksyon Zil. Action dyan, humalin Nobyembre 14, tubtob abyente nga anti-illegal drug operations, ang Bacolod City Police Office nakarecover sang 85.5 gramos sang shabu nga nagabalor sang masobra tunga sa milyon ka pesos o kon 581,800 pesos. Suno kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, BCPO Public Information Officer, sa 5 ka police operations, 5 ka mga personalidad ang ila nadakpan kag napasakaan sang kaso. Sa kampanya Batok Wanted Persons, 5 ka mga operations ang napatigayon nga nagresulta sa pagkadakop sang 5 ka mga most wanted persons kag 4 ka mga wanted person. Sa kampanya Batok sa Loose Firearms, ang BCPO nakarecover sang 1 ka malipot nga armas kag 1 ka explosive device. Nagpahanugyan man si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa tanan nga personnel sang BCPO nga kinahanglan padayunon kag pasanyugon pa ang kampanya Batok sa tanan nga sahi sang kriminalidad. Ang ini nga balita nga nadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Capsule, puno sang anti-inflammatory compounds ug antioxidant. Gikan sa patrol, ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Good night, ka. Salamat gid sa report sa aton nga patrol with Aksyon Zil Minardo. Back-to-back na kay aksyon papang Nixon Tahoma. Inyo maka-aksyon na batiyan ang kabugusan nga pagpanganagan sa atong panatuntunan Aksyon Night Patrol Program. Martes nga presentation, November 20.